Good morning. Mr. Tagpalamat sa isang Action Radio. Salamat gid Mayor May no si Action Art sa Action Radio. Mayor lang nawagi ko bala kay may mga paryente makusla Castellana informing me that was yesterday siguro nagsugod ang inang pagtuhaw dira sang nagumpisa kuno sa grass fire dira sa may area sang Biak na Bato. What was the latest kag anong information nga gin report sa imo sang BFP Mayor May? Action Art, nang naka-receive ako sa report kagapon mga 6 o'clock pero sa Bacolod ko nagpuli makudayon tag-abot ko ang mga 9:30 or 10 tinagkuha ko sang report sa Tibok, sa Paso, sa atong DRM, and then nagsaka dito sa part sang Masulog just to see kung galakatid man ang kalayo. So, naglakat ko sa Talapnagan just to confirm pag-get kung anong ginhimo sa ngaton nga mountain laon. But, well coordinated naman and then na-report ko man sa kay Gov through Atty. Ray ang sitwasyon. And then, ang aton nga mga KGB local dari sa La Casillana, naghimo lang sang nanggahit bala fireline para hindi magdulhog ang mga kalayo pa ubos. But then since nagrabing init, kagrabe ang hangin, so nalakatin ng kalayo. For today, kagabi nag-abot magali ang Bureau of Fire. Okay. Ang Provincial DRM mag-collaborate sa MTNP para sa subong nga pagsaka dito. So we're waiting for the report kung ano ng plasada sa Babaw since nag-take off sila kagina mga 6 o'clock. Okay. Pero sa imo information, ano kalapad na sa Mayor Mike kag ang exact nga umpisahan gid sang kalayo sa din gani? Sa Babaw sang Pasto sa Biak na Bato, but may aerial nagpa-drone kagabi ang Mount Can ang Paso. Okay. Kag ang Mount Canaon nga mga staff may ara siya nga may ara siya mga base sa Mount Canlaon nga report. May ang red patch nga na nila sa area sa may drone. Mga 35 hectares yun ang grabe ba? Pero mayo lang Mayor, kay wa isang Mayor May, kay wa isang mga balay nga mga residente nga nalabutan kay ti kon mag-amon ang kakahuyan da most likely laka giman niya panimalay dira mag-amon ang Mayor. Bali ang inadang area daw layo na magila sa mga pamalay. Okay. Then ang kalayo pa sa Kaman. But hindi ko ka-confirm kung may mga kamalig or whatever nga na nasunog dito sa Babaw. Kay mga kung ilang taon mong area is siguro mga 3 kilometers away from Pasto. So sa asa magid. Maybe i-confirm ko lang sa KGB nga nagtaas if ato sa source ng tubig naman sa Babaw. Pero ano ang information nga ginhambal nila sa imo until last night, Mayor? May baga, kalayo, may aso pa sila nakitaan dito? Sa kagabi, ati ako gidya nagkadto, tika kalayo gidya Ara may video. Okay. Dahil sa site sang Masulog, kag sa Subong, kay siyempre adlaw, hindi tagil masyado maano ang makita, no? Bala. Pero kagabi, akitaon gid. Okay. So nag-collaborate man kita sa Mount Canlaon. And ang Canlaon ngayon, willing man nga mag-suporta. So today, biyara kita ng mga augmentation coming from San Carlos, Morsha, La Carlota. And then, ang Provincial DRM, may alaman sila, nga maging padalaman niya special unit, ang Bureau of Fire, may alaman. Okay. And then our KGB and DRM, alaman sa area. So, ano ang report sa imo? Grass fire ang pagtawag si ni Mayor o forest fire? Forest fire, grass fire, pero wala pag ito kakuan kung ano gid ang exact na term. But okay. May ara man report si Paso. But wala pong tagiguro ang kuan sa special unit. Aha, nga man nagtaklan to. Correct, correct. Mayor, with this incident, tanong imo panugyan kay ti kabalo kita ang kalayo, hindi man niyang, unless siguro nga grabe, naging kapa ang may nag-spark dira nga mo naging tunaan, but somehow,
kalabanan abisang nabalaan ko basta mo ni nagtuhaw may ara upos sa sigarilyo nga nahaboy anywhere dira nga pwedeng intunaan or mga ginluto da kunano man nga nalipatan. Mayor, ang imo reminder sa mga pumuluyo sa La Castellana. My reminder is not only for the people of La Castellana, but Okay. for all the people who wants to climb sa Mount Canlaon. It's because lapit na ang Semana Santa. Ang ako lang gitani, mga responsable sila. Mhm. Kahit mo na lang ginaang aton nga nabili nga manggad ang Canlaon Natural Park. So, kabay patani nga halungan nila or maybe bulig sila paano ma-conserve ka, ma-preserve ang aton nga forest. Kahit kabalo naman ang tanan nga grabe subong ang init, grabe ang epekto sa aton nga pamuluyo. And kabay pa nga magbulig man sila para sa Mother Nature kay amo na nga itong gabuhi. Aha. So anyway, pila gani ito Mayor ang initial gani nga kalaparon sa hektarya? 15 hectares? 34? Based on the drone aerial nga shoot sang Mount Canlaon Natural Park through sa padala ni Paso sa akon nga mapping, mga 35 hectares. 35 hectares. Baw lapad-lapad na gali, no? Anyway, Gasig Action Art ang kalayo eh. gani, amo ni nga daan, perti kapaang katapos, mabaskog pa nga daan kung kaisa ang dupoy-dupoy sa hangin, delikado gid. So, salamat gid sa time, Mayor. Ma-update lang kami ugaling kung makapanaog na from the area atong task force nga nagtaklad dito. Salamat, God bless sa imo, Mayor. Thank you, God. Action Art. God bless mo sa tanan. Action Hotline. Tilapad-lapad na, no? Mga 34 hektarya na ang estimated kay ti may actual pa ni area lang tong